Mga puso, pinasay nga regalo sa mga Valentine's Day. Ginpanagtag sa Abrisan sa syudad sang Bacolod. Ano ni bala? Yaring aton gintutukan. Happy Valentine's, ma'am. Imbes tsokolate nga matamis sukon bulak nga mahamot, mga miniature bouquet sang uga. Ang ginpanagtag sang tagpamuno sang BCPO sa mga tinaw sa mga Valentine's Day. Simbolo kuno ini nga pisar maarat ang isa sang love life sa iban, nagapabilin ini nga manamit kag makagalana kaangay sang uga. Manamit? Medyo masadya, nga medyo maparat, nga medyo okay man lang. Pagdamog nga pasalamat, sir, hindi kami bingkong subong adlaw. Gin kalingawan sa mga kababainhan sa BCPO ang pakulo sang ila BCPO Director, bangod naging kao sa pasang ila pagharakak, ang ginpauli nga tabaga. Maluwas naman sa fresh flowers, nagauso naman ang mga nakainglain nga klase ng bulak nga patok sa mga maghagugma. Fossilized flowers, dried nga mga bulak, kag mga treated nga bouquets. Tanan ini will last a lifetime. Ari naman siya, oh. Yes. Fossilized na siya ng mga flowers. Fossilized? Anong busing ano sang fossilized? Dried na siya, na-preserve na siya. It means to say it will stay long for a long time. May mga market din kita para sa fossilized kag sa dried because gusto nila nga maglawig ang bulak. Tapos may araman gusto nga fresh gid kay para ma-feel gid nila nga ini bulak gid nga preska gid. Kangay sa mga laya na nga mga bulak, inhatagan sa bago nga kabuhi. Pagpanghangkat sa mag-asawa, sa mabingkong sa pagigugma. Give love a second chance. Dala duso, that love is sweeter the second time around. O Kiring Casillo, Adrian Priatos, 1 Western Visayas.